Good morning, good morning, good morning! Welcome sa aton programa, ang Hot Duo sang IPPO. Ang Kape kag Balita. Sa ngalan sa amon Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, liwat, ari ang mga maambong nga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Umiten. Ari kita sa adlaw nga Friday. Thank God it's Friday, Agosto 20, 2021. Amon pagadal-on liwat sa inyo ang mga programa kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops. Wa kanami kay sige-sige ang saka sang numero sa mga law enforcement accomplishments sang aton mga police stations, kag of course, sa bilog nga Ilonggo Cops, no? Kag kanami man sang tan-aw naton kay wala sang mga problema ang aton nga mga distribution center sa AICS nga ini nga ginapahiwat sa mga local government units kag sa aton nga Department of Social Welfare and Development, no? Kag matawhay man ang kabug-usan sang probinsya sa Iloilo, kag ina siya tungod man sa pag-updanay sang kapulisan kag sang komunidad. Siyempre, happy morning dira sa aton 43 ka police station kag duwa ka mobile forces. Siyempre kay Tatay Joe Totanes, kay Sir Chris Totanes, kag siyempre ang mga Cholos Boys. Happy, happy birthday gali sa akon dira kumare nga na-assign sa Ivisan Police Station. Kag the same man siya, pareho man sa kay She, isa man siya ka nurse nga naga, police nurse na siya nga naga, sila man ang naga frontline dira sa pag-vaccine sa mga personnel man dira sa Capiz sa PPO. Happy, happy birthday kay PCPL Clarice Alejandro. Wow, very good gid. Kag of course, sa aton dira nga mga maukod nga mga taga-subaybay diri sa Kape kag Balita, dira sa Campo Delgado, of course, kay Police Corporal Onika Iha, Sheila Joy Amar, nga ara subong dira sa Multipurpose Hall for the vaccination rollout, kag sa aton dira nga mga abyan dira, no, kay Police Corporal John Kenneth Denosta kag Police Lieutenant Mary Grace Tantiado. Good morning, good morning, good morning sa inyo tanan-tanan. Kag of course, sa aton mga OFW, kay Milagros Pumarin sa Singapore, kay Jeronimo Lapian dira sa New York, kay Nova Sumagaysay Butante dira sa Saudi Arabia. Good morning, good morning sa inyo. Sa inyo. Siyempre, happy watching muna kay Tessa Dizon sa Cainta, Rizal. Siyempre, sa akon dira manghod, kay PMSG Annie Rose Tupas, dira ang isa naton ka na-assign dira nga liaison dira sa Camp Crame. Happy morning sa imo, ga. Talking of Camp Crame, of course, good morning kay Police Brigadier General Harris Fama. Yes, sir. Thank you so much. Kay Police Staff Sergeant Jessica Malata sa dira sa PNP Training Service. Kag Ma'am Pingping, kadamo gali sa nag-share didto. Ang ining ex-boyfriend sa aton nga kaupdanan diri sa Iloilo PPO News Team dira sa Directorate for Logistics. Wow. Si Mister Lumawag, si Police Staff Sergeant. Si Nonoy. Si Nonoy Lumawag, no? Good morning, good morning da sa inyo sa Camp Crame. Kag sa subong ay napagadal-on namon sa inyo ang mga accomplishments sang aton mga Ilonggo Cops. Inyo pamatian karon, may ara na kita ka 50 tanan ka mga most wanted person sa pila na ka adlaw? Apat na, sir, no? Apat. Apat na ka adlaw sang aton nga semana. Kag syempre, may ara naman ka duwa ka nadakpan nga operasyon sang violation sang RA 9165. May isa na nga nadakpan sa RA 10591, kag illegal gambling nga tatlo. Tatlo ka operation, pero 13 ang nadakpan, no? Kag may ara na subong 17 tanan-tanan ka mga loose firearms ang gin-surrender kag gin-deposit sa aton nga mga police stations sa bug-os nga probinsya sang Iloilo. Kag madayon ang pagbakas sang aton nga mga kapulisan sa pag-conduct sang random checkpoint agod nga i-intercept ang mga contraband kag bantayan naman ang aton nga mga highway batok sining mga naga-quarry bala, naga-transport sa mga quarry materials nga wala sang nagakaigo nga permit. So far, so good. Kay wala sang may nadakpan, kag maabot singon, wala sang may nagabayolar. So, ginpangunahan ina sang NYMPS naton, may ara didto nga nag-surrender sang ila nga loose firearm. Isa ka unit nga 12 gauge homemade shotgun. So, congratulations sa Janiuay MPS, syempre, sa pagpatikasog sini sang aton nga Oplan Tikal, tukhang kontra ginadilian nga pusil or armas luthang. Syempre, congratulations dira kay Police Major Eliazar Climacosa kag sa personnel ninyo dira sa Janiuay MPS. Ay, do Immediately na mabawi ko nga ako ginahambal nga so far so good kung may nadakpan. Because kahapon gali, Ma'am Pingping, sa nga hapon, may nadakpan ang aton nga San Miguel Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Lieutenant Rene Cordero, ining nag-violate na naman sa Provincial Ordinance 2017-145 or ining illegal quarry na naman, no? Wala naman sang delivery receipt ang ining quarry material nga ginatransport ni Mr. Johnny Cartagena, 55 anyos, nga residente sa Barangay Umambong, Leon, Iloilo, no? So, sa subong, naka-impound ang ilang salakyan kag ang quarry materials sa San Miguel Municipal Police Station. Nagahulat pa sang pag-areglo sa mabaydan ang mga penalidad nga imposed diri sa Provincial Ordinance 2017-145. So, sa ginsundan pa gid ina sang Anilao MPS, may ara man nga nag-turnover isa ka barangay kagawad, si Eric Perez, si Barangay Kagawad Eric Perez, kahapon alas 6 sang gab-i didto sa Anilao MPS, isa ka 1 MK hand fragmentation grenade. So, once again, congratulations dira sa Anilao MPS. Siyempre, sa pagpanguna sang ila dira nga OIC, si Police Lieutenant Jersey Besas. And of course, dira sa aton nga San Enrique Municipal Police Station, congratulations gid sa kay Police Major Gilbert Baldivarona, kag of course, ang bilog nga San Enrique PNP team sa inyo pagkadakop sa sining wanted person nga si Aven Alaro, 50 anyos, kag kasado ini siya nga residente sang Sitio Ikdop, Barangay Madarag, San Enrique, Iloilo. Ini siya nga persona wanted sa kaso nga pagbayolar sa Presidential Decree 1602 o kon ang illegal gambling, no? 15 mil pesos ang piyansa nga gina-suggest or ginrekomenda sa korte para sa temporaryo nga kahilwayan ni Aven Alaro. Oh, sorry. Again, congratulations gid sa San Enrique Municipal Police Station. Yes. In relation sina, isa man ka joint operation kung sa diin nadakpan man ang isa ka persona, joint operation ini sang aton Second IPMFC, kag syempre sa ginhambalan ni Sir kaina, ang San Enrique sa pagpanguna dira ni Sir Police Major Hilbert Baldivarona. Nakadakop ini sang isa ka wanted person sa sala man nga pagbayolar sang PD 1602. Ini si Celso Bamo y Mayoho, 72 anyos ang edad, nga taga Barangay Sitio kay Cabas-an, San Rafael, Iloilo. May ari man ini siya nga 15 mil nga temporary bail para sa iya. Once again, congratulations sa aton Second IPMFC. Siyempre, sa pagpanguna ni Police Major Elmer Magbanwa kag Police Major Baldivarona. Congratulations. Congratulations. Sa liwat, ang San Miguel Municipal Police Station, may kadwa sila nga nadakpan kahapon sang hapon. Ang kagahon nga nadakpan, ang una, ka isa naman ka pagbayolar sa Provincial Ordinance 2017-145 or ining illegal quarry naman pag-transport tungod nga wala sang delivery receipt ining quarry materials nga ginakarga or gina-deliver ni Eddie Salvador, 50 anyos, kasado kag residente sa San Miguel, Ordan, Guimaras, no? Isa ni ka reminder, no, wala kami nagakulang sa inyo sa pag-remind nga ang pag-transport sa mga quarry dapat supported sang delivery receipt nga may properly filled up na siya, date, time, ano na, basta do tanan nga mga permit. Content. Tanan nga content sa delivery receipt dapat properly filled up, hindi siya tampered para hindi marimalasok kamo sa mga checkpoint naton. Hindi siya open dated. As said earlier, masako man ato mga kapulisan sa pag-conduct sa nga random checkpoint, especially nga wala kita sa napatigayon nga mga border control checkpoint sa pagpatuman naton sa mga health protocols batok COVID-19. Okay. Sa bahin naman sa Cabatuan MPS, isa man ang nadakpan sa pagbayolar sining PD 1602. Naghampang naman ini sila sang tong-its. Nadakpan si Jimel Justiniane E. Andrada, 54 ang edad, nga taga Barangay Airport, Mandurriao City, Iloilo City. So once again, congratulations dira sa Cabatuan MPS, syempre sa pagpanguna sang ila dira nga OIC Chief of Police, si Police Captain Miles Geron. Sir, congratulations po. Yes, kag saludo man sa kay Police Lieutenant Johnny Arnel dira sa Zarraga sa pagkadakop ninyo sa isa ka wanted person kahapon nga nagapangatubang sa kaso nga murder, no? Ining si Jose Codores, si Jose Codores, no? Kag residente ni sa Barangay Halawod, Zarraga, Iloilo. Again, Sir Arnald, congratulations kag sa bilog nga PNP team dira sa banwa sang Zarraga. Ang oras, alas 9:24 na. Happy morning and happy watching dira kay Sir, kay Ma'am Catherine Latuag. O, syempre, ang aton ini kaupdanan, si Ma'am Christine Joy Branya Cundag. Thank you so much po. Please, don't forget to share our live. Sa aton pagpadayon, ang Barotac Viejo MPS, may ara naman nga nag-turnover nga isa ka barangay official sang ila nga loose firearm. Isa ka unit nga homemade serviceable 9 mm Black Widow kag lima ka live ammunition. Ini si Barangay Captain Ricky Balayo nga taga Barangay San Francisco, Barotac Viejo. Once again, congratulations dira sa personnel kag sa ila dira nga Chief of Police, si Police Major Ken Lipsia, sir. Congratulations. Ato pa day lang sa Barotac Nuevo Municipal Police Station. Congratulations man kay Police Major Rowena Jovero, kay inyo naman na-encourage na isa naton ka pumuluyo nga mag-surrender sang iya nga isa ka homemade shotgun, no? 12 gauge shotgun. Again, congratulations kay Ma'am Rowena sa mabaskog nga kampanya sa pag-implementar naton sa aton nga Oplan Tikal o kan Tokhang Kontra Armas Luthang. Okay. Sa bahin naman sa Miagao MPS, congratulations kay nakadakop ini sang top 4 nga most wanted person sa municipal level ina siya. Nadakpan ini kahapon sang alas 2 didto sa Villa Lucasan Subdivision, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Buot silingon ang aton nga personnel nagkadto, nag-coordinate pa didto sa Bacolod para madakpan ining persona nga si Limones E. Cotajero, 44 ang edad, nga single pa ini siya, nga taga Barangay Villacusan Subdivision, Mandalagan, Bacolod City. Sa sala ni siya nga frustrated murder, kag may ari ini siya nga 200,000 nga bail recommended. Once again, congratulations dira sa aton nga OIC na si Police Captain Marvin Buenavista. Siyempre, joint operation ini sang PS3 sa pagpanguna, PS3 BCPO sa pagpanguna ni Police Major Richard Pajarito. Sir, congratulations. Wow, sir. Congratulations gid kag two claps para sa Barotac Nuevo MPS kay Police Major Rowena Jovero. Kay kahapon sang hapon, kahapon sang aga, kaagahon, alas 8:30 sang aga kahapon sa Barangay Tabok Suba, Tabok Suba, Barangay Barotac Nuevo, Iloilo, nakadakop nila, nadakpan ni Ma'am Rowena Jovero ang isa ka wanted person nga si Melori Gibaga, 38 anyos, kag babayi ni siya. Residente sa Barangay Bungka, Barotac Nuevo, kag ini siya ang may warrant of arrest sa kaso nga grave slander, no? Grave slander, laban-laban sini, pamuyayaw ni, no? So, gina 18 mil diri pesos ang piyansa nga ginrekomenda sang korte para sa kahilwayan, temporaryo nga kahilwayan ni Melore Gibaga nga nadakpan kahapon dira. So, once again, congratulations po. Yes. Sa bahin naman sa Santa Barbara, Iloilo, nakadakop man, kang mention mo kagina, sir, tungod sining ginapatigayon naton nga random checkpoint, ang aton Santa Barbara, Iloilo, tatlo gid actually, isa-isahon ta lang ini, ang nadakpan sa pagbayular sining aton nga provincial ordinance. 2017 145. Yes. Nadakpan ining isa ka Isuzu dump truck. Ang driver sini amo si Omar Bailon E. Mingolian, 27 anyos ang edad, nga taga Barangay Santa Fe, Pilar, Capiz. Kay ini siya, open dated ang iya nga delivery receipt kag no hauling contract. So, congratulations dira sa aton Santa Barbara. Kay kahapon, ini siya nadakpan alas 2 pa. Mainit pa ang tiyempo, naga-checkpoint ang aton dira nga kapulisan. So, Sir Celoso, Police Major Raymond Celoso, congratulations sa inyo. Siyempre, kahapon pa gid, alas 3:57, nadakpan man ining isa ka Mitsubishi dump truck pa gid nga ginmaneho ni Brian Prologo E. Pajera, 32 anyos, nga taga Barangay Cabuluan Norte, Oton, Iloilo naman saya. Sa pagbayolar liwat sang Provincial Ordinance 2017-145, ang violation open dated ang delivery receipt. Once again, congratulations, kaupod sini ninyo ang Provincial Task Force Overloading sa pagpanguna dira ni Sir Marjo Ray Aragon. Congratulations sa aton Santa Barbara MPS. Siyempre, isa pa gid, nadakpan man kahapon, amo man alas 3:15, isa man ka driver nga si, sin-ong driver naton sini? Aha. Congratulations, no, kay isa man, no, sa pagpanguna, misdeclared kasi sini ang ila violation. Once again, congratulations sila sa Santa Barbara MPS sa tatlo gid nadakpan nga illegal quarry sa pagbayolar sa Provincial Ordinance 175, 2017-145. Sir Major Celoso, congratulations po. Very good, very good, no? Kag kahapon lang galing kang aga, no? Na kahapon sang hapon, no? 5:50 PM kahapon sa Barangay Palaguia, Pototan, Iloilo, ginakasubo naton ining another, ano? Another vehicular accident. Nagbungguanay ang isa ka motorcycle kag isa ka mountain bike, no? Ini siya, way pa nabal-an kung sino gid ang may sala sa ila, pero under investigation ini siya. Maayo lang diri kay wala gid sang, ano, wala sang fatality, no? Fractured lang ang naangkon. Pero again, ginakasubo naton gid ini nga balita tungod nga dapat gahalong kita sa aton mga dalanon, especially ining aton mga kauturan nga naga-bike bala, no? Especially kung mag-abot ng kapunanon, dapat may mga, ano na, may mga signal, signal na. Oo, may lights. Ara na sila nga, anong Kung basta mag, ano, basta do may ga-signal ka na eh, nga mabal-an sang mga motorcycle riders nga ikaw naga-bike sa higad sang dalan. Kay kung isa bala, kung gab-i na, alang-alangon gid ang, ano, ang isa man ka naga-drive. Reflector. Dapat kasi ang mga naga-bike nato, may mga reflector kamo ginagamit. Correct. Kag please lang, hindi man kamo magpatunga pahigad-higad. Di ako kisa, sir, gapauli man ako gab-i. Kabudlay gid siya tuod, hindi mo madiparahan, gaulhot lang sila sa kilid. So, maayo lang ini kay wala sang fatality, no? Kag pero madamo na kita sa mga report before nga madamo sa mga aksidente sa dalan naton nga nagresulta sa kamatayon sang isa sa mga biktima or suspitsado or ano, may suspitsado nga mapatay kung siya nagsala sa mga biktima diyan, sa mga biktima, no? So gani, likaw naton ang disgrasya sa dalanon, maghalong. The best thing siguro we can do is stay at home, no? Stay at home. Ang instead nga mag-bike, nga gusto mo gid mag-bike, exercise anay, jumping rope anay, jumping rope, jumping jack, para da lang sa sulod sa inyo nga backyard or front yard kamo makapabalhas. Weightlifting lang kamo daan. Oo. Okay, sa bahin naman sang Passi MPS, isa man ka wanted person ang nadakpan, joint operation ini siya sang aton PNP Anti-Kidnapping Group, Iloilo Satellite Office. Kag ini nga, siyempre, sa pagpanguna ni Police Major Nestor Asibuche, kag sang aton nga Passi personnel, sa pagpanguna, siyempre, sang ila deputy dira, si Lieutenant Yvonne Panis, under the supervision sang ila nga Chief of Police, Lieutenant Colonel Dennis Pamunag, nadakpan ini si Mark Casuno, Labrador, 28 anyos ang edad, isa ini siya ka driver nga taga Barangay Aglalana, Passi, Iloilo. Kay ining iya nga warrant sa kaso nga rape, didto niya na na-violar for sure didto sa Manila, kay ang nag-issue sining warrant si Honorable, well, ano ni, Worley S. Gutierrez Mendez, Assisting National Judge, Capital Judicial Region, RTC, Muntinlupa City Branch 207, dated, ano pa ni siya, March 27, 2019. So, wala ini sang bail recommended para sa iya. Once again, sa Passi MPS kag sa aton PNP Anti-Kidnapping Group Iloilo Satellite, congratulations po sa inyo. Good job. Good job. Kag ginapasalamatan gid sang Iloilo Police Provincial Office ang aton nga Provincial Director ang support nga ginhatag sang Regional Crime Laboratory 6 sa ginpahiwat nga random drug test kahapon, no? So wala pa sang result. We're hoping negative lang because nga it's not good nga ang aton mga kapulisan maga-engage sa sining illegal nga droga, no? Part sang internal cleansing program sa Philippine National Police ini paghiwat sang random drug test monthly basis. Yes. So, alas 9:33 na sang aga. Happy morning. Ari na si Ma'am Rose Blaser. Good morning, good morning. Siyempre si Shi, ang aton partner, ara na. Si Sir Harold Saban Mondihar. Good morning, good morning, sir. And si Ma'am Rona Domingo Ojela. Happy morning po. So, sa inyo tanan-tanan dira, sa aton mga OFW nga nagakalangkag gid sa pag-upod diri sa Kape kag Balita. If you notice, we are trying our best nga every day we can hold a program to give you the updates regarding sa peace and security, peace and order diri sa probinsya sang Iloilo. This is the humble contribution sang inyo nga mga Ilonggo Cops, agod nga mabuligan naton tib-ong ang kausa kag ang handom sa aton nga mga, sa aton provincial director kag sa provincial governor, I mean, kag sang aton nga mga opisyales sa probinsya nga mapalinong kag mapatawhay kag mangin progresibo ang probinsya sang Iloilo. Siyempre, padayon man namon ginapasalamatan ang mga barangay officials naton dira, tanod, force multiplier nga tanan ang naging kaupod naton sa pagpatigayon sini para mapatawhay kag mapalinong ining probinsya sang Iloilo. Kag of course, ang aton mga force multipliers nga support group, very relevant gid ang ila nga services, especially nga sa subong may ginapatuman si, ano, si Governor Arthur Defensor Jr. nga Barangay. Barangay, a sort of, ano, enhanced nga measures sa mga barangay nga apektado sa nga COVID-19, no? Kag gina may nagpamangkot sa aton diri na kung bala may ano naman, may control, border control ang kada barangay, wala. Inang executive order sa aton nga pinalangga nga governor is only intended sa mga kabarangayan or sitio nga may ara mataas nga numero sang COVID positive dira, no? To prevent ang spread among barangays within sa municipality. So may ara nga guidelines ang aton nga pinalangga nga governor. So kahapon nagpapanaog siya sang isa ka memorandum, ang title sini, ang aton na ining Enforcement of Executive Order Number 320, Series of 2021 on the implementation of the zoning, ang tawag sini containment strategy, and barangay quarantine as COVID-19 surge response in the province of Iloilo. Daw na-misinterpret abi sa kadam-an dire nga abi nila ya ihugton ang mga barangay, hindi. To prevent nga, ano, nga ang bilog nga banwa maga-suffer tungod sa numero sang COVID positive sa area, ang barangay lang kung sa diin didto ang gravity sang virus, didto lang naton anay i-lockdown para hindi sila magpanghawa or hindi maglapta sa pihak ka barangay or sa bilog ka banwa, because nakita naman naton the moment nga ang bilog nga banwa ang maapektahan sang sining COVID-19, medyo naga-suffer ang kadamuan sa atong mga pumuluyo, no? Padayon ang Iloilo Police Provincial Office sa paghiwat sang barangayanihan, gani sa aton dira nga mga kauturan nga medyo may sobra dira, nga medyo nakadawa-dawa despite this pandemic, pwede kamo ka-communicate sa aton para basi may ara kamo ma-donate nga mga bugas dira, ang mga nakapadalawat bala, no? Or nakapa-ani, kabay pa makabulig kamo bisan na pila lang dira ka kilo nga bugas para i-share naton sa mga pumuluyo naton nga wala gid palangitan-an sa sini nga tiyempo sang pandemya. Sa liwat, kung may gusto kamo ipaabot sa amon, komentaryo, mag-PM lang kamo or comment kamo di sa aton nga live. Mas gusto namon nga ipahayag ina sa kahanginan ining inyo gusto ipaabot sa aton mga pumuluyong Ilonggo. Yes. At sadto, yadtong mga ano, yadtong mga naga-PM sa aton nga gusto maghatag sang ano, sa mga kape. Oh, pwede gid, ha? Kay tungod nga overloaded kami sa supply sang kape, pwede naton ina i-share sa aton nga mga pumuluyo nga kape-kape, kay especially nga ang coffee naton diri is native. So i-share naton na, pwede naton siguro ma-repack, no? Oh, repack. I-repack, repack naton para damo ang makaangkon sa 1 ka kilo nga kape nga gina-donate sa aton diri. Madamo man sa aton mga pumuluyo ang makaangkon nga makapainit-init man lang sa surok-surok nila kada aga. Yeah. So once again sa aton nga sponsor dira sang kape, ang PIDMU diri sa IPPO sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Remy Adabaren. Sir, thank you so much sa aton PIDMU family dira. Madamo gid nga salamat sa aton sponsor sang aton asukal dira kay May Jane Tutanes. Salamat gid. Thank you, thank you. Kag syempre sa aton dira nga lipstick kay Ma'am Jenny Ong. Jenny Ong, thank you so much gid sa lipstick. Kay Ma'am Alasa sa aton nga BB cream. Thank you so much. Oo. Kay papa mo atong isa ka kape. Oo, kay, andi, sa akon nga magulang dira sa Israel, nga nakatan-aw gid, kag nakita niya nga naga-enjoy kita sa kape naton, kay padalaan niya kita sang imported nga coffee. But, Syempre kay ano, kay Shi, sa iya kang kanamit nga banana loaf. Yes, so, Na ang aton isa da ka personnel sa POMO family. Amazing, no? Amazing ining aton mga kaupdanan diri nga naga take time nga mag-bake, magluto sa mga kalanon. Like si Mama, ano, Ma'am Limoko. Nagaluto man sa mga pagkaon, kag gina-share diri sa aton. Kag kita naman, diri sa mga kaupdanan naton sa provincial headquarters, kag even sa police station, I think it's so important that we support our colleagues nga naga-come up sa sini mga inisyatibo, no? Ining mga pagkaon kanamit kay ma-sure mo bala ang quality, kag bal-an mo, mabal-an mo kung sino ang kanamit sa loaf. Oo. Kay hindi siya, ano, hindi siya gintipid ang ingredients. Very, ano siya, ma'am, moist. Yes. Kanamit, kanamit. Kay kanamit. Barato-barato gid siya. Kay PMSG, Sherry. Sherry. Superficial. Kay she ko lang siya. Keep up, keep up the good work. Keep up the good work gid, kag ma-retail kami, ha, sa imo. Wala mo ni ano gani naton ni sir, no? I-resell. I-resell namo. Sa barato lang, kanami ang quality, my gosh, kanami gid. Kag para man makaangkon, no? Para mabatyagan sang ano, kag matilawan man sa aton mga tumalan-aw ang ginatikal nato nga namit nga banana loaf, kanamit, kanamit gid. Kag gina-encourage man naton ang tanan nga mga pumuluyo, especially in this time of pandemic, nga dapat siguro mangita kita sang paagi kung paano naton mapalago, no? Mapadako ang diutay nga kapital nga may ara kita para makasurvive kita tanan sa pandemya nga ini, ah. Isa naton ka challenge diri, ano, eh, panangitan-an, damo sa mga pumuluyo naton ang wala nakasulod sa trabaho o wala nakabalik sa trabaho tungod sa mga retrenchment, no? Gina-cut down diya sa mga companies ang ila nga mga employees. Pero again, I tell you that nga, I tell you nga ini mga nagakatabo sa aton could lead us to more blessing and opportunities, actually. Just look into yourself, kag check nimo ang passion nimo dira. Basi amo na nga tiyempo nga you will live, you will unleash that passion nga dugay na nagatago. Nagatago dira sa imong tagipusoon. Mahuya ka lang. Oo, di ba? Basi sagad-sagad ka magaluto dira sang Bisaya nga manok nga ano, adobo. Pwede gid na, ano, delivery. Kanya-kanyang talent. Amo ako yung mambal kaya, sir, sagad-sagad ko yung magtanom. Bisan barbecue, sagi, banana cue, no? Ari na si Del Patriarch, di ba, nami-nami gid ning iya nga ubi, Ubi halaya. Halaya, kag ang iya nga maha blanca. Ari na si Joseph Rindel Quirante, PSMS Joseph Quirante, sang ICPS 3. Good morning, good morning gid sa inyo tanan. Stay safe, everyone. Sa aton, grabe, no, dira sa Iloilo City Police Office subong. You're busy because nga medyo nagadako na ang volume, wala, ma'am, sa traffic because of this pag-relax na nga nag-MECQ na. Pero again, keep up the good work, stay motivated, kag sigurado ko happy ang tanan nga mga kapulisan because nag-release ang PSMBFI, ang Public Safety Mutual Benefit Fund Incorporated, sa mga shares sa aton nga, ano, shares sa aton nga investment, di ba? So, congratulations sa tanan, tanan, tanan sa inyo. Hambal ni PSMS Joseph Reniel Quirante, busy kita since last week. Yes, tama. Sa aton vaccination sites diri sa city, kag sa aton nga mga everyday tasking. Let's follow sa gihapon ang aton minimum health protocols. Wear your face mask and face shield every time we go out. God bless everyone. Yes, amo nang gusto namon bala ipaano sa inyo, i-explicar. Maayo gid siya nga ang social distancing. Kay nga kagab-i, makon mo, no, almost 400 ang nagpa-positive. Positive. Oo. Kahapon na na. That is based sa aton nga bulletin sang iya COVID-19 sang DOH Western Visayas. Please lang, binaligay kita sa, ay, magsuksok kamo gani sang face mask nyo, hindi nyo pag-iloy-iloy di sa inyong baba. Dapat cover gid siya. Cover gid siya. Oo. Kag mag-face shield. Okay, please. Kag syempre, i-sanitize naton. Hindi kita magpaano, makabakal kamo sa mga inchik-inchik, bala, butangan nyo alcohol, refill nyo lang, hindi ni siya magastos. Damo, damo sa Oo, muna, oo. Damo ni tuod. Ikabit nyo lang sa bag nyo, sa inyo diri nga uniform, or biskan diin na sa pocket ninyo. Kadali lang gid tuod, hindi ni siya magastos kumpara sa amo ni siya gani nga bottle, oh. Kung mag-ano kamo, mas damo siya usik kumpara sa spray. O, di ba? Please, mabinuligay kita. Aton man ini, palanggaon naton atong kaugalingon, ang aton pamilya, ang aton mga friends, ang aton komunidad. Please lang, amo man na ang panawagan sang aton mga doktor. Yes, kag aside from this mga basic nga mga protocols, mas importante gid siya nga the moment you are scheduled for vaccination, please, hindi na pagligoy-ligoy pa. Proceed sa vaccination center ko para maka-avail na kamo sa nga vaccine because nga, you know what? You are privileged kung ara ka sa listahan. Damo-damo ang gusto magpa-vaccine subong, hindi pa ya sila na-schedule. So in your case, if you are scheduled to be vaccinated, then please avail of that, ha? Oo. Kay the moment balaan nga ang vaccines naton nakuha sa fridge niya, no, sa iya nga storage area, kag nabutang sa vaccination center, hindi na na ina pwede nga mabalik pa, no? So usually ang kakatabo dira is may ara kita mga kauturan nga ginatawag nato chance passenger bala. Hindi pa sila scheduled, pero Marami kay ang iban, nagatutok bala live, may mga panawagan ining aton nga Iloilo Province, ang city, nga may mga free nga vaccine. O nga may vaccine sila dito nga pwede ang makakadto ang walk-in. Please avail. Kag malipayon kita because nga bilog nga Pilipinas, hambal ni Chief PNP, almost 40% na sa aton mga kapulisan, Ma'am Pingping, ang fully vaccinated, no? Kag padayon ang vaccination rollout para sa aton mga kapulisan. Kag isa man na naton na ginapangayo, no, nga suporta sa mga local government units naton kag sa aton nga DOH nga kung pwede ma-include sa budget ang aton mga kapulisan, especially nga they are always at the front line sa mga implementation naton sa protocols kag iban pa naton nga mga functions nga kinahanglan gid dapat sila protected una para hindi sila ang maging carrier sang COVID-19 nga ini, no? Madamo sa aton mga kapulisan diri sa probinsya sa Iloilo ang recently na-contaminate sa COVID-19. Gani, just imagine, dako nga huol na sa isa ka police station nga may mga pila ka membro nga ma-ano, nga ma-contaminate sa COVID-19, because it would mean nga ma-affected man ang ila nga operation. Pero however, madamo kita sang augmentation personnel nga ginapadala agod nga mag-ensure nga mga basic services sa mga police station ma-provide, even ini pag-provide sa mga clearances, ini mga basic nga mga crime prevention na initiatives nga ginaobra sa police stations matuman naton. Kag ang aton tanan nga police station, kung makita nyo man, kung magkadto kamo da, may mga washing area naman ina da, may ara naman na sila da nga inang gina-check ang inyo nga body temperature. Please, kamo na lang gid ang ginahulat to follow sini mga safety protocols naton. Please lang, bal-an namon, paulit-ulit na namon nga gina-remind sa inyo, pero hindi kami makapoy man sa pag-remind sa inyo, kay para gid ini sa aton tanan. Yes, sa aton mga advisories, ang NAPOLCOM wala pa gihapon sang schedule for the entrance and promotional examinations. Pero again, opportunity niyo na nga mag-prepare pa for that particular exams para wala na problema, no? Dako nga tsansa sa young professionals naton ang makasulod kamo sa kapulisan once you have the NAPOLCOM eligibility. Kag sa aton nga Babayi Bangon Project, padayon ang pagtinguha sa aton nga Women and Children Protection Desk down to the station level, agod nga maka-coordinate sa mga babayi nga naabuso ang ilang kinamatarong kag willing nga mag-engage sa mga businesses, because ang aton nga Babayi Bangon Project Mga livelihood may projects. Ara nga mga livelihood projects in partnership with local government units kag sa iban pa nga stakeholders naton. Kag sa aton mga kabataan naman nga sa subong pandemya, especially sa mga members sa mga gangs, no? Again, wala ginakondenar sang aton kapulisan ang gangs. We rather encourage you na mag-engage kita because we have the Batang Pandilya Project na kung sa diin ini siya gindihon agod nga ma-engage ang kapulisan naton ang mga members sang gang for a more meaningful and more productive nga mga activities. Kag may ara kita nga mga grupo subong sining KKDA. Yes. Kag of course, sa aton nga pag-ulikid desk, padayon ang pagtrabaho sa aton nga WCPD, sa aton mga focal persons dira, sa aton nga technical working group with the Task Force PAGASA sa provincial government, agod nga mabuligan naton palapnag ang mga mensahe nga makabulig realize, no, or makabulig pukaw sa mga masubo nga mga balatyagon kag hunahuna sa aton mga pumuluyo nga usually amo ni siya ang ginatunaan sa ginatawag nga pag-suicide, no? Gasaka ang numero sang suicide naton diri sa probinsya. So let us help one another. Dugangan pa ining mga kabudlayan sa aton nga pangabuhi subong, that may trigger sa ginatawag nga depression. Gani, tagsa-tagsa taton dapat magiging ano, sensitive, magiging keen sa pag-observe sa mga sudden change of behavior sa aton mga kapamilya, sa aton mga abyan, sa aton mga colleagues, no? Oh, kay part ini siya sang psychosocial support sang aton nga Iloilo province. Kag syempre sa liwat, hindi kamo magkahuya nga pag-direct message sa amon, i-PM nyo kami. Kag pwede nyo gid kami tawagan anytime sa amon hotline or i-text nyo kami. Hindi kamo magkahuya kasi hindi tanan nga gina-check sang aton nga mga psychiatrist, psychologist may diferensya sa utok. Hindi gid. Kag sa mga na-positive dira kasi may mga rasones, sir, no, nga ang iba nag-commit na suicide, kay hinadlukan sila na COVID sila. Nag-COVID sila, nag-suicide ang iba, no. Damo na subong bulong kung kita nagmasakit sang COVID. Damo na gani mga organic nga kita mismo, ara sa sulod sa panimalay naton, makita naton. Pero sining luy-a, as in, magtuob lang kita, dako na gid nga bulig ina. Please lang, magbinulugay kita. Kag sa aton mga OFW, we know nga you're homesick, mando sa aton nga provincial director nga makipag-angot sa inyo, no? Willing ang 43 ka mga police stations kag duha ka mobile forces naton agod nga magdala sa inyong mensahe sa inyong mga kapamilya diri in case nga mabudlayan kamo sa pag-connect sa ila, ha? So, OFW helpline, online helpline is open for all of you nga ara sa gwa sang pungsod kag gusto makipag-connect sa inyong pamilya diri, especially kung nag-worry bala kamo kay pila na ka adlaw naga-chat kamo, naga-call kamo, wala sa may nagasabat. Please tell us, send your message sa amon nga inbox, sa amon nga messenger, and we will coordinate with our respective police station to check on your families para ma-update namon kamo, para hindi na kamo mag-worry, ha. Especially nga kadamo sa aton mga OFW, Ma'am Pingping, ang hindi kapuli as of the moment because ini sa mga restriction man sa travel. Kag of course, sa aton dira nga mga kauturan nga Ilonggo sa Afghanistan. Afghanistan. Yes, Afghanistan. We are praying for your safety. Relax lang, kag coordinate kamo sa aton nga embassy dira, kag sa iban pang authorities sa OWWA para ma-facilitate ang inyong repatriation nga inyong gina-request to keep you safe from the ongoing nga strife dira sa pungsod sa Afghanistan. Kag of course, sa aton mga Ilonggos, let's join ang mga Afghanistan nga ini sa pagpangamuyo man nga malapuwasan nila ini nga challenge sa ila nga nationhood, kag kabay pa nga ma-resolve na ining conflict between the Taliban and the Afghan armies. Yes. So, amo yadto ang mga information kag mga balita nga amo natipon para sa subong nga aga. Nalipay gid kami sa inyo padayon nga suporta para mapamatian ang mga programa kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops. Padayon na lang ang pagsakdag sa new big hit sang Police Regional Office 6, ang hot duo sang IPPO, ang Kape kag Balita. Sa liwat, sa ngalan sa among Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kami ang inyo mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindor Jr. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Fe Omiten. Inyo masaligan.